Ginsaysay ni Police Staff Sergeant Ayla Ray Pasensa, tiya ni alias Nash, isa sa mga menor de edad nga sospetsado sa school shooting sa Tacloban City, kung paano nakuha sang iya hinablos ang service firearm nga gingamit sini sa insidente. Sunod sa tiya sang sospek, nagsulod ang iya hinablos sa ilabalay kag ginpilit ini nga buksan ang bulutangan sang iya service firearm nga ginapatihan amo ang gingamit sini sa pagpanglutang sa eskwelahan. Sunod pa kay Pasensya nga nakatago sang maayo ang iya service firearm o kung nakabutang ini sa standard nga bulutangan sang iya nga pusil. Sa karon, nagapabilin nga sa kustodiya sa mga otoridad sanday alias Rod kag Nash, samtang kinaulatang ila nga pagsaylo sa Social Welfare and Development Facility kung sa diin ang mga ini ipaidalom sa intervention kag rehabilitation program. Nash unlawfully entered my own house. It's not a room po, it's my own house. So house. Yes po. He forcibly damaged my locker. It was locked. And my house was locked as well po, ma'am. Pero yung locker ay plastic locker. Plastic locker, and my firearm was inside a gun box. The locker was as well locked po. And I am only the one who had possession of the keys to my house, ma'am. So nakapasok siya sa bahay kahit wala siyang susi. Yung standard po is yung safety vault, but it was in good faith, ma'am, that I believe it was safe at that time, since I'm only the one staying in my own house.